Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:11. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:12. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental. Of course, ang atong sining mga aksyon dira sa may Negros Oriental. Sa tabok sang kadagatan ang atong sining mga tagpalamati, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, Masbate, sa Kutob, Manabutan, sa atong sining broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Tuesday Edition. Petsa 28 kita subong, bulan sang Enero. Martes na mag-edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinanda liwat naman aton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton sining news team, aton sining mga correspondent. Sa liwat naman nila sining pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamatalaan lokal, buwas, una na, mabatian diri sa pagpangalagad, inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Opdama kita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Backup diri kay IT Expert, J.M. Baikin. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea, ang inyo sa regular anchorman sa sininga palatuntunan talos lang kita diri temporaryo sa iyang trono. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdin nyo ako sa Labilin. 46 minutos nga pagpagalagad inyo palatuntunan. Nano ang mga balita ka dapat nyo bantayan report gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita gikan sa New Government Center, City Hall nga balita. Update with Action Dale Salazar, Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw magabakas ang apat ka bag-o nga mga traffic lights subong nga tuig. Balita naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, dalo ni Action Ed de Raboso. Bago PNP, may person of interest na sa pagpatay sang 18 anyos nga lalaki. Ginpatay nagligan nga adlaw dito sa bahin
sang poblasyon sa siyudad sang Bago. Sa mga balita nasyonal, abogado kag driver sini patay matapos ginambusan didto sa Pampanga. Sa piyakabahin reaksyon ni Briones sa palayag ni Senator Villar, hindi tanan hindi kuno tanan kasaho nga mag-inom sang gatas. Inano. Totoo na meron sa mga tao nga to, hindi na sa mga kasaho mag-inom gatas. Gusto nila mag-inom sang gatas, fresh milk. Sa piyakabahin Duterte, ginapoint si Anay AFP Chief of Staff Madrigal bilang isa ka PCA Board. Sa piyakabahin Immigration, ginpaunta sa pag-issue sang visa sa mga Chinese national tungod sa novel coronavirus scare. Sa piyakabahin report nga nagakaon sang bath soap kag madamo nga tao ang nakatumba lang sa Wuhan, China, hindi matuod suno sa isa ka Pinay. Nakita ko ni sa Facebook mo. May ara babae nga gakaon sang bla, kabog. Yung gagmay kundi kolonatnit. Kudlag ko nang tawag sila kabog. Dugin mo yung soap number 5. Puwerte yung pang-8 sang kabog mo. Hindi na matod ang report. Ano ng tubig? Kung ano to ya? Bulak-bulak. Kung nagkakaon to sa China, kakaon sa mga inasal nga ido, inasal nga kuring, hiniwa nga mga hiniwa nga mga manog. Damo klase sapat nga ginabaligyan na to, posible di man matuod. Kurti daan yung social media mo, Facebook. Doon hindi ka nananad, makasili ko siya, ay latuod gro na eh. Uy, karon nga hapon, pasado na las 5, bro. Kapir ka mo, tag-iti sa init, purti, no? Sakit pagyapon. Hapon, ha? Matamat nagatunod ng adlaw, pero ang butlak sang kagsilak sang adlaw, sakit pa nga nagakuan, nga nagaigo sa imo sining panit. Ay, purti, no? Sige. Check na rin ito, sila ka Patrol 3, nabara Patrol. Check na rin sa Action Jam. As usual, sila ka programa, ina-check natin ang sitwasyon sang kwan, sitwasyon sang dalagan, katrapiko, kabakulod. Kay amo ni sa mga nagahingampot na kita sa highlights sang Bacalao Jat Festival, January 1 to February 2. Kaya may mga porson na sandalan, lakson nga to gin-close. Especialmente sa panghigaron, bala sang kwan, sang hotel nga seda, blada. Kaya may gin-set up na sila nga do stage mo. So matamat na nila ginakwan, ginaplastar dira para nga hindi mangin masabad sa mga salakyan dati temprano pa nila set up dira, no? Check na sitwasyon sang traffic sa siyudad sa Bacolod. With Action John Diaz sa Special Com. John, may hapon, please come in. May nga pala son, Eric, ang sa parang nga maka-aksyon ang pato karon live ito na rin nag-report along areas ang danan Lacson, no? Particularmente na sa tuba naman sa provincial capital Laguna, diri sa tubang mana sang isa ka hotel. Sa nandaling mo na aksyon, Eric, diri sa area mismo aton. Nakinandira na ito ng pinanaman kapag lain. Hadi ko na traffic ang aton paghambalan. Ruta sa Masarakyana, may ara mga pagbago, pagligo at mga aksyon. Bagol masira paabot nga pila ka mga aktibidad sa palibot sang sunod sa Bacolod sa Bacalao Jat Festival. Pero ang distrumante na ato na nakatuwa pinakuli naman ng sitwasyon kung dalaga sa trapiko ato magamarana sa palibot sa sunod sa Bacolod. Karon hapon maka-aksyon na nagasuprer-kid lamang sa right to moderate to moderate nga sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Ang pinakamamayor nga dalanon sa palibot sa sunod sa Bacolod except na gilamang ang tubang sa provincial capital Laguna sa pinakuli nga monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office sa pagpanguna naman ni Mr. Ananias Logbao. Karon nga po nakabig diri moderate to heavy ang sitwasyon sang traffic along area sa Araneta.
particularmente mga kaksondra sa may area naman sa Dalan Lizares, Araneta, padulong Trimana, sa area naman sa Rice, Araneta, kung mas kilala sa to nga Dalan Awing. Okay. Ang laungan na mga kakson nga pagpalabot abi na 5:30, tutod na magalas 7 karon nga gabi, ang laungan na mabulabot na dalagan sa trapiko sa mo sila nga lugar kiwala labot nga tiyempo na 5:30, gaginawa ang mga estudyante, lakipan ang pagdagsako na ang pagdako sa volume sa mga salakyan nga naglabay along National Highway kalabanan diri pa dulong palawas sa Metro Bacolod mga kaksyon naglabay along area sang Araneta. Apektado man diri mga kaksyon ang sitwasyon sa dalagan sang trapiko padulong area sang Magsaysay Araneta, especially mga salakyan nga ruta palawas sa Metro Bacolod nga naglabay sa Lizares Araneta padulong mga kaksyon along area naman sa Magsaysay Araneta. Karon nga pondra nga daan palang area wala labot nga nagasinambali ang mga salakyan nga pa-cross haling sa may isa ka mall padulong diri norte kapasulod sa downtown area mga kalson damo pagid-bagid man mga salakyan nga nagalabay sa mo sinadra nga lugar. Kung ato naman lantawan diri traffic situation sa Dalan Lacson karon nga po mga kalson nagasutter sa light to moderate to moderate ka sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Ang area naman sa Dalan Lacson, malindari sa Lizares Lacson, mga kalson, dire-diretso along Gonzaga Lacson. Paglabot naman sa Rizal Lacson, patulong sa may area sa Burgos Lacson, karon nga po na moderate heavy to heavy ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Ang kaugusan nga Dalan Lacson, sariman nga kapon nagasuprer sa mabulubog at mahinay nga traffic situation na kalson. Ang Circumferential Road sa Quiapo nagababili ng Burgos Circumferential Road kag Bangakuri, moderate heavy to heavy ang traffic situation. Ari aton pamatyan naman ang pinakauling nga monitoring sa bitaw kag ang mga record nga vehicle accident abi sila nga ilan na record karon gidama nga adama kalson. Ang traffic situation sa Bacolod sa mga Subong ako na aton nga sa station along Lacson sa Iloilo Provincial. Ang aton nga magapore ko Locust ng downside. Pungwi sa padang sa Lacson sa gina medyo level niya mga difficulty pero after mga 45 minutes na kalokalan na miskatilo na kung may mga reaction na nagbilis na ano sa ito going masabi ka din na record ko lisang aga apat na walang iba yung mga injury na nilako. Asul na Erika Matiandri, si Mr. Aranes Taglao, ang radio control operator sa Bitaw sa pinakauli nila ng monitoring kung dalaga sa trapiko. Okay. Kaya mga bikot accident ng aton pagkamalan. Posible, damo kit sa aton nga mga kapson, mga motorista, ang wala ihibalo. Kaya karon nga adlaw, then sinad-ana ang North Capitol Road, ang mga kapson. Kayo, ang mga kulopilpikan mo sa mga nag-U-turn pabalik, abi nila malikot din sila sa may area sa North Capitol Drive. Patulong sa may area sa Ayala, abi o kung sa may Gatosdao Road o kung Aguinaldo, yung obra nila dire, ay tiger na diretsyon na lang sila pa north, kung ilaro pa north gitman, or ma-U-turn git sila pabalik. No? Hindi ka dito pwede allowed. Hindi ka allowed. Kaya una best, kung gamos niligwa nga gamay ginamang, ma-obstruct rin gina-plastar nila nga daw isa triadi ka ano ni Arco Saxoneric nga may dragon na design. Dagdig ko sa punta, may states na sila nga ginpamtan. So nga ginslag ang grade ang kabugusan nga North Capitol Road. Mayari ito rin nga abiso ang bitaw actually. No? Okay. Nakautan rin temporary road closure notice. Nga dapat i-advise sa tanan nga mga pila ka mga beranon ang temporary pagkasaladad. Bilang para zone kag pagpatigayon sila magka-load up festival sila nga tag 2020. Ini Super Bacolod City Sangguniang Panglungsod Resolution number 1212. Kung sa rin starting today, actually, Enero 28, tugtog na Pebrero 2. Umpisa alas 12:01 kay nasang kagahon, tugtog na alas 12 sang tunghang gabi. Magsilingon 12 a.m. no, to 12 midnight, whole day, sarado gaya ang North Capitol Road. Okay. Starting today. Starting today, actually. Until February 2. February 2. Okay. Sarado gid ang North Capitol Road. Ang 5th to 13th Lacson Street. Ang 5th Street nasa bala sa may
sa South Capitol Road. Okay. Okay? 5th Street, another Jasmine Cottage Road, Aksonere. Ang mga 5th Street, tubtub sa 13th Lacson Street. Oo. Ang 13th Lacson Street, na siya sa may upad sang Shakes. Okay. Sa may, ano ganyan ang fair, sa may fair, diba? Oo. Balagyan na sa Salentos Commercial. Sa may Sir Maruf, kay Sir Montalvo, no? 13th Street din na siya. So, Okay. close din na siya from 4 p.m. Tanda na, las 4 sa hapon, tubtob las 4 sa aga. Pumalin Enero 31, Biyernes inangadlaw. Okay. Tubtob naman Pebrero 2. 4 p.m. to 4 a.m. from 5th to 13th, Lagfall Street. Okay. Sa adlaw naman, Pebrero 3, umalin las 12:01 sang kagahon. Tubtob las 2 sang hapon. Sarado ang North Capitol Road, 5th tubtob sa 13th Lacson Street. What's going on, kung aton obserbahan, until February 3, may activity, may closure. Ano na siya nga sa February 3? This is ang pagpangimos actionary sa mga Okay. gamit. Aha. Amo na nga sarado pa, tubtob February 3, pero 12 a.m. ginamang tubtob 2 p.m. So 2 p.m. and beyond, tubtob na sa may Pebrero 4, balik na sa normal dire ang traffic situation. Okay. Sa Enero 31 naman, may paibalo dire nga alas 4 sa hapon, tubtob las 6 sa hapon, may portion sa Circumference Road, Burgos Street, San Juan Street, Gonzaga Street, Dalan Gatuslao, Dalan Rizal, Caglason, ang temporary nga sarado. January 21 from 4 until 6 p.m. ang Okay. Kaya ang morning tempo, peak hours, nga nagaginutok ang mga salakyan nga nagrabay sa mga sinadara mismo nga lugar. So, paano magkakasya mo na itong pinakuli naman sa traffic advisory, ika naman sa Bacolod Traffic Authority Office, dapat tandaan sa itong magkakasya. Ako hindi sila matinatang sila mataksa ka mapadulungan, karon gid lamang adaw, o gusto masunod man nga may nadaw mga kaksyon samtang ginagselebrar ang Bacolod Festival sa palibot sa sunod sa Bacolod. John? Clarification. Clarification lang, ini mga salakyan na bata, mandalagan na gagi po niya along highway sa Lacson. Thank you for asking, no? Ang ruta nga Bata Libertad, pareho wala iya sang pag-aligwat sila nga Okay, ruta. okay. Pero ang Mandalaga Libertad, may harap sila nga pagligwat. Oo. Ang ilang option is pwede na sila kaliko paglabot sa 13th Lacson Street. Okay. Mal-right turn sila, then balik sila sa area sang Aguinaldo. Kay para kalabay dara sila. Kay bukas naman niya paglabot mo sa may North Capitol Drive dalan Aguinaldo, hindi tutubtob sa Gatuslao ang closure mo. Oo. Dalang yan sa may pinaka-punta, bala sa may bangga, dara sang Aguinaldo, pasulod sa may Onyo Velasco Gym. Halimbawa, request downtown, marikta ko yung mandalagan o kung bata, ya, way problema, highway gyapon sa Lacson. Yes, highway na po sa Lacson. Okay. Pero kung ay kadawang option, kung Mandalagan Libertad ang ruta, kung may mga pasahero abi nga manaog along diri sa Milagon, madiretso ka gid kag dito ka sa right turn paglabot mo naman sa may South Capitol Road. Okay. Katubang ka naman niya sang Development Bank of the Philippines, dira ka right turn pabalik diri sa imo original nga ruta sa Gatuslao. Ang Bata Libertad as is ang ruta sa Eric. Kaya most likely, ang galabay di sa Lacson, kung mag-going ka north, kung mag-agi ka sa highway sa Lacson, kalaban ang galabay diya is Bata Libertad eh. Yes. Ang mandalagan, naridispyak gagi sa South Capitol. Ang utang bago kita sa from north to south of Surirek, from south going to north, Okay. as is ang ruta, kaya wala traffic, ano din ang, wala din isang problema, wala din maging sunod along areas ng Dalan Gatuslao. Okay. So, dito mas sila po malabay, no, Aguinaldo, mas sila diapon, and then Maliko, di sila Surirek sa may 13th Street. Okay. Kay para ang ruta nila dire-diretso. Yes. Or pwede man sila ka-option sa Gyapon paglabot sa South Capitol Road, pwede sila kaliko pabalik diri sa may Capitol Lagoon. Para straight. Anyway, hindi ba sila magtalang gurun dyan kaya may nag-supervise man ng mga traffic enforcer na kada lugar? Yes, Okay. Good. Assign a traffic enforcer sa Nadek. Along Aguinaldo Street, Okay. along South Capitol Road, along Gatuslao, kadriman sa may Dalan Lacson. Okay. Ang wala ng traffic enforcer, diri mismo sa North Capitol Road, wala di may naka-assign karon nga po
kay basta siguro ka salig mas na close man may ari Yes. traffic balik kay yung pamtang Yes. ang bitaw hindi naman ikasulod rin mas na nga Correct. mag-attempt abi no nga mag-obstruct o kung nabi nga mag-violate diri sa ila ginapatigay ng mga traffic situation. Okay. Nakasun naman ang pinag-sitwasyon sa dahil sa traffic sa palibot sa siyudad ng Bacolod. Sa Bacolod, paglibot sa Bacolod Action Sunday at sunod sa aksyon sa Bacolod Action. Right! Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Jan Diaz, Doriabet live report sa Patrol 3. Nga patrol sitwasyon dira sa Lacson. Sa munang pag-picture out subong naton kag ang dalagang sa trafiko may mga pagligwat, no? Nevertheless, may kamo problema dira. Hindi ba kamo magtalang dahil may mga traffic enforcer kita dira naging naplastar ni Police Lieutenant Colonel Luisito Sibutsi at nagapabuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kung bitaw nga mo ang head same-time chief man sa Traffic Management Unit sa Bacolod PNP. So medyo bear with us na sa ato sila mga traffic enforcer kung anong mga sinyas dira kag ila pangabay sa inyo, patihon nyo lang kay para hindi ka mo magtalang. Once hindi ka mo magpatiti, talang-talang ka mo eh. Kasi makakreate pa ka mo sang kagutok sa mga alagyan, naging divert, kaging islang temporaryo sa atong siling bitaw. Nevertheless, kada hapon idulong na ni Action John Diaz ng mga update durante nga nagahilapit ang highlights sang Bacalao Jet Festival sa siyudad sang Bacolod. Isibo na walasan sa inyo sining ang mga rilo Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. When we come back, report na gikan sa ato sining ang mga patrol unit reporters. Kada magkaroon tiyempo kagligwas sa later part sa ato sining patuntunan, ang inyo sining ang mga greetings, pagi sa itong sining live streaming sa inyo palatuntunan. Kabalik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Makalimutin ka ba? Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 5:39. Babalik diri sa ato sining pagpangalagad. I-check na mga report na gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Unang report gikan kay Aksyon Dale Salazar angot diri sa balita. Bitaw magabakal sang apat ka mga bag-o nga traffic lights subong nga tuig. Ang pamangkot din nila ini ibutang ang apat ka mga traffic lights kung mabakal nila ini. Ari si Aksyon Dale Salazar nga magasabat sa sining report. Aksyon Dale, please come in. Yes,
saksyon Eric, ang Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw ang magabakal sang apat ka brand new nga mga traffic lights subong 2020 no para diri sa may syudad sang Bacolod. So kaina rin naton kay Lieutenant Colonel Luis Sito Sibuche ang pamuno sang bitaw. Okay. Ang bagong traffic lights ang iga-install ipahamtang sa may City Heights section Eric, isa man sa may North Capitol, sa may Mabini Lacson, kag sa may Alihis Ernaez action Eric no. So Okay. ang ini nga mga dalan, mga intersection ini ko sa diin damo sang volume Okay. sa mga salakyan ang nagalinabay action rec sa karon. Ang bitaw ang may existing 25 ka mga traffic lights action Eric diri sa may syudad, kag duha diri ang may guba or diferensya ang may guba amo ni sa area sang Rizal, Lacson, Okay. kag dito sa may Banga, Lasal. So ang explanation diri sa Sibuche nang may ralas na traffic enforcer ginpahamtang sa sing mga dalan bangod guba ang traffic lights kasi siya ti under repair Okay. or kinahanglan pa ni nga kayohon action area kasi siya ti old traffic lights na ining sa area sang Banga, Lasal kag sa may dalan Rizal, Lacson. So ginapabot rin ni bitaw Chief Sibuche nga dako ang mabulig sining bagong traffic lights sa lakas ng trapiko sa Bacolod. Okay. Pation ngayon na ang ma-in place or mapahamtang sa lugar subong 2020. May explanation man sa Sibuche nga ang iban nagatingala no kung nga patay ang pladri ka traffic lights sa Bacolod City Okay. during rush hour or damo ang volume sa mga salakyan nga sunod siya ginahumod na action Erica para ang traffic enforcer na lang ang magmana sang lakat sang trapiko bangod daw para mas mangin balanse bala ang paglinabay sa mga salakyan sa mga intersection. Dale? Dale? Yes, actually. Mangkot ko ay ining mga traffic light lang may mga traffic light diri sa Bacolod dikitaan ko nga especialmente ang GOA ang green na daw may aray din nga mga green niya kadaw katasig lang sang segundos ang pula do kalawig kayo. Yes, action Eric. Manotice mo na nato na especially sa pladri ka mga traffic lights sa syudad. Ang isa di sa ato no rin sa may Burgos Lacson dio. Yes, action Eric. Daw hindi siya balanse no. Hindi balanse ano naman? Set up mo na siya sang bitaw. Okay. Action Eric no kay depende kay ila sige daw bulubanta kundiin bala ang damo nga mga salakyan ang nagalinabay like for example simetri sa may dalan Lacson kun halin sur kag mas lawig action Eric alin sa sur Okay. o dulong norte nga direksyon vice versa kun ikumparar dili ka maglabay ka sa may Burgos bilang area ning traffic lights basta gamay no for example 30 seconds lang abi Okay. samtang ya diri sa may dalan Lacson north to south ga 40 seconds action Eric. So sa Sibuche depende na kung ano kadamo sang volume sa mga salakyan ang yara si saka intersection. Kaya diri sa ato no bulo sa salakyan intersection no porti kalawig Dale. Yes, action Eric. Actually pwede na siya daw ma-set up bala. Oo, duka nga nabi ng segundo sabi sang green abi na daw nga maglawig-lawig man bla. Yes, action Eric. Same man dito sa area sang Lacson extension malapit sa may headquarters sang Bacolod City Police Office. Dahil hindi man bala Balanse. no? Ining timer sa mga traffic lights naton diri sa may syudad no based aton sa mga personal observation nga kag pilaman sa mga batian naton nga mga statement sa mga netizens especially sa mga naga-drive sang salakyan o kon motorsiklo. Pila ning apat nila Dale ka baklon i-purchase ka traffic light pilang bilis ni tanang kabilugan ta pila ning bili? Hambal ni sa Cebu Action Eric 5 million. Each 5 million kabilugan na. kabilugan ng apat. Apat. Ang guaan sila mga 1.2 something. Okay. Ang isa ka traffic light section Eric scene sa brand new. Okay. Ang ini nga mga traffic lights kag hindi siya second hand. Ang abay 5 taka traffic light duha diri amo ni way kagana. Amo na siyang way gagana diri sa may Rizal Lacson kag dito sa may Banga Pero Lasal action Eric. pero obrahon nila na. Sobrahon i-repair nila na para at least hindi ba kinahanglan magpakal kay mas dako ang presyo kung Okay. magpatas ang brand new. Ikumparar kung pwede pa malang mapuslan or ma-repair ining mga may diferensya ng mga traffic lights sa syudad sa Bacolod. So kung magsiligan ni tanan, isip ko 29 lang atong traffic light sa Bacolod. Ay, action Eric, no? So, kay isama ni siya sa mga recommendation ng MMDA nga dapat mag-install more traffic lights sa Bacolod City, especially kadamo kung diri sa mga intersections. Diri sa mga syudad, ilabi na sa mga mayor, nga dala ng action Eric. Kung mandun dumating MMDA, nag-conduct sang study. So, isa ini sila nga mga recommendations sa bitaw sa syudad sa Bacolod. Pero kung mahimo
mo mag-install gid sang enough pagid nga numero sang traffic lights sa syudad. So sa syudad ginaamat-amat nila Action Eric ipatuman no kay hindi man basta-basta ang presyo sining mga traffic lights nga pagabaklo. Ang sa tubangan sa Robinson may magani-gagana subong mo. Oo, dila sa may overpass. Oo, duway na gagana subong da. Abot ko nakita na ni Colonel Luisito Sibutse. Damo-damo man dira ang mga nagalinabay, damo dira ang mga negosyo establishment dira sa palibot sang sina nga area action. Concern ako sa may tubangan Robinson kay may negosyo ka man mo. For sure nag-monitor niyang bitaw Action Eric. Okay, kabay pa. Manila no ang mga personal naton nga mga observation para sa improvement sa traffic flow sa syudad. Aring tingog ni Lieutenant Colonel Luisito Sibutse pamuno sa bitaw. Bali ngayon sir, dalawa yung ating may problema, no sir, yung sa may Bangdalasan at saka yung sa may Rizal Action. Pero ginaano naman natin yan kasi ang mga materialis nila sir, malaking sira niya. Doon pa yan kukunin sa Manila. So ginaprocure pa yung kanyang material. Siguro kapag dating noon, maayos naman kaagad yan sir. Bali ngayon meron tayong 25 na traffic lights sa mga intersection. So may dugang tayo na 4 na mapaabot pa. Ilan sir? Bali, ongoing na siya coming na yan kasi nakalusot naman na yan sa Bids and Award. So for approval na lang ng ating mayor tapos i-implement na dahil. Yung budget din sir, magkano sir yung 4? Sa nakuha natin 5 million yung budget yan. Bali yung 4 dyan sa may City Heights, dyan sa may North Capitol, dyan sa may Mabini Lacson, gagang isa doon sa may Alihis Hernais. Action Eric, ako ng confirmation sa interview sa Action Radio kay Sir Sibutse. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Dale Salazar. Hopefully amat-amat kayo ang mga traffic lights naton diri nga medyo back down. Kag ma-adjust tani bala ang mga sinigundos magbalanse mga sinigundos bala. Especialmente sa go signal. Kaya ang stop do kalawig sang segundos po kung go gani may mga portion sa pakunod ko do kahinay kakadali lang sa mga segundos. Kaya dapat I would suggest dapat pulo parehas lang be it kung gutok man da siya, be it kung halog man da siya, importante sa traffic lights may ara gid balanse, pulaman o kon green. Isa pa gid sa mga traffic lights naton bo dapat may numero gid bala. Kay balo kang mga salakan kung isa ka base mo na sa segundos mo, sa segundos numero bla gagwa dabla. Kay kung isa kung wala sang numero, kung sa gakwat ka sa gulpi ka lang ka oplok bla. Kung base mabtad ka bla ka gulpi na mag-stop bla. Kay kung ikaw driver, at least may ara ka idea. Kaya ka blang ang palatandaan nga, pila na ka segundos, gali, madugay-dugay, ma-stop na. No, bla. I would suggest dapat may aragid kwan, number of seconds, ang kada traffic light atol. Para nga nga mga driver, hindi man magsala-sala kung kaisa, no? Si Lisa Ramos Ilon, galantaw sa aton sa Facebook, live streaming. Si Welma Galanaga, Katamiento. Ara siya sa Kingdom, Saudi Arabia. Galan tama sa aton bang gwapa kung hinablos si Inday Michelle Magbanwa. Inday Michelle, musta ka na da? Regards ko sa bana mo Kasi mo dila nga makabataan si Inday Michelle Magbanwa. Bingbong Lee, Toto Christian Ruwara manwa. Pa check attendance. Sige, alis sa report ni Action Day Salazar, sa Ilawanta report ni Action Edin Aboso, sa Negros Occidental Provincial Police Office, bago PNP, may person of interest na sa pagpatay sang 18 anyos na lalaki. Alis sa Action Edin Aboso, report, line number 3, Edin, may hapon, please come in. Action Eric, may person of interest na ang bago PNP sa nagbuno kag nagpatay kay Rafael Alvarez sa Tungin 27 sa Sarmiento Street, Barangay Poblacion, Syudad San Bago. Sino kay Major John Joel Batus-Batusan sa ila station level, Action Eric.
nagtukod na sila sa Special Investigation Task Group. Nga mo naman ang magatutok sa kaso. Okay. Idugang pa ni batus-batusan na padayon pa sa karon nga ginaimbestigahan o kung ang ilang investigasyon sa ilang person of interest sa bulig man sang CCTV footage gikan mismo sa puloy-an ni Alvarez. Kag nagabase man sila sa mga saksi. Actually, naghatag naman sila o kung naghatag na siya na Eric no sang ilaman nga mga affidavit. Sa madumduman, nasakwan na lang nga wala na sang kabuhi si Alvarez sa higad sang dalan malapit kini sa iya nga puloy-an kag may pilas tuga sang pagbuno. Pagklaro sang hepe sa ila ini siya nga pagpangusisa posible sa kwarto gini action Eric no una ginbuno si Alvarez ang suspetsado. Kag nagwa posible nga tuyo kun tani magpangayo sang bulig apang ti bangod man sa excess bleeding action Eric napatay ang biktima. Pamatay naton si Major John Joel Batus-Batusan. Sir, we have a series of follow-up investigations. Investigation level, we integrated the special investigation task and so far, sir, we have the person of interest and we have this CCTV footage and affidavits given from witnesses of our circumstantial evidence. Balitaling sa NOC po ang action Eric. Matter of clarification, anong motive sa pagpatay kay Alvarez? As of now, action Eric, wala pagid sila sa may motive. Why man sabi nagkaladula ng mga gamit sa sulod balaya before natabo ng insidente or not after? Wala man action Eric, but ang ila lang niya ginatutukan ila ning person ang CCTV footage ni kay ti ari din person of interest sila kay initial action Eric lima ni sila ka mag-abyan nagainom-inom sa sulod sang puloy-an ni Alvarez. Before natabo ang insidente, nagwa paniliwat ang mag-abyan kay nagbakal sila sang duga nga ilimnon kay posible bitin kag nagbalik liwat sa dito sa puloy-an. After sin action Eric, sapuan na lang ni nga patay na si Alvarez. Dito naman niya sa higad sang dalan. Okay. Balitalin sa NOC po ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Iatag tagligwa kay Sir Batus-Batusan, ang hepe sa bago PNP sa pag-usisa padalom sa sining nga kaso sa natabo kay Sidente dira sa may syudad sang Bago. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:52 na. Kasiguras ta no? Si Kap Paul Paro shot kabayo, siling ni Ernesto Paul Pareño dira sa Golden Field. Ito na katawhay sang life nyo ba? Si Ami Rivera Coral, check attendance lang. Si Princess Lacandula, check attendance lang. Si Tutoy May, si Philip Diaz, check attendance man si Franco Villanueva Osorio. Toto Ronnie, si Dayon Gordon, check attendance man. Imelda Hamilo Banguanga, ano siyang kapitan sa Barangay 2, no? Si Joshua Christopher Patagani Bilas. Si Toto Ideltano, may gabi, may hapon nila kay Toto Ideltan. Porok oros sa Tiprano pa, Si Maria Los Grijaldo Macunat, check attendance lang. Si Eli Guerrero, si Emma Rojo Aguilar, salamat gid kay Mr. Mrs. Judith Calves Pamposa. Sa Saudi Tugnaw, siling ni Darin Herimiano Alamario. Kami ako lang pamilya Hinovea, Makalipsay, akon bata si Dayan, si John Benson, kag Lance Tribor, Hinovea. See you soon mga anak, silang sa inyong pinalangga nga Iloy, Christine Hinovea. Ano ni Marlon man? Si Bingbing, si Smiley, si Jerwin, Langging, kag Mahal, kami ako mo ni Herrick Merasol. Si Mikay Araman, Mikay kag si Ara ga pa mati man sa aton sila ni Marylo Catinoy. Monitor lang kami diri sa Malati, Manila. Utod ko da sa Tara. Basi, hindi ni Tara. Guro, basi para ni. Si Toto Alex Aginga. Si Maymay Joben
An Bart, Junjun, kag si Manong Kumpol. Dira sa balay sang bago, mayon da kapag pamati. Alin kay El Rex Octavio Aginga. Sa kay Sherilyn Oro Javier, amon nga alumni president sang DLNHS, President Cheryl Mural. Ngayong hapon ang kuno press ni Sherilyn Oro Javier. Jocelyn Kalamaan, ngayong hapon lang. Si Jack Balaan, tamya lang si Orexo Ogon, kag si Lulay Akonsing Durias. Dara sa may Purok Marang, labas area sa Mandalagan. Apakaisa gali ni Christine Hinovea, si Toto Marlon Hinovea. Ate, okay, good. Monitor lang kami di. Good afternoon lang, Matiliano family. Alin kay John Matiliano. Ayos. Si Ludico Maymay. Si Kagawad Maymay Noble. Bawo ka pamatigid, no? Si Kagawad Peter Maymay Noble. Wad, bala ako ng ruta ni Wad mong sugat, dulong. Dulong, sugat. Muna kapisa ng idol ko, si Kagawad Maymay Noble. Sinunoy manggubat to Ga-monitor man sa Robilio Taxi. Mabalik ang Action Night Patrol. Mabalik ang Action Report after edition. Pagkatapos lang sa ato sa reportante nga mga pahibalaw. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Una sa balita, una sa aksyon. May hapon nila kay Teresita Urita Kahuraw. Uy, my good friend, Engineer Arthur Normandy and family. Teresta kuling hidlaw na ko kay migo ko Engineer Arthur Normandy. Some other times makapulo pa nga, pinakamay ka makachika-chika. Sa kay Toto Jonathan Bea, may hapon. Uy, no more time. Bye-bye time na kita gliyo. Pwede kita panahon sa ato sa pagpalakad action report after edition, Martes nga presentation. Magatakop ini temporaryo. Mabalik ini buwas. Same time, same station, upod na sa inyo nga regular anchorman, lover boy, Action Marlon Hinovea. Upod din sa ato sa nga mga patrol unit reporters, technical side, sa ngalan ni Action Marlon Hinovea, ang inyong regular anchorman sa siling nga palatutunan, kita talos lang di, temporaryo, pero kita na naman kita karon. Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Pagbanuan nagasiling, salamat gid sa inyo siling nga pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila